Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon
Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio.
Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Isibo na ang orasan sa inyong Amarilo Action Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Mayong hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental, ang atong sining maka-aksyon sa tabok sa kadagatan, Isla Sang Panay, Probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate, sa Kuto, Malabutan sa atong sining broadcast. Liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo para tuntunan. Action Report, Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Petsa 19 na kita ha. Basi lipat ka mo. Pat ini ang numero sa kalendaryo. Maninoy kag maninay, preparar. Ihada kag ihado, preparar na. Para makaganar, 36 dias na lang ang nabilin. Kag magabot na ang adlaw sang Paskwa. Do kasan-o lang no? May nabili pa kita nga bali 43 dias. Goodbye sa 2021. Upod ang mga dimalas. Kag mga virus. Ano naman na yan ang kapararan nga ulat sa aton sa pagsulod sa bagong tuig 2022? Wow, election fever gid. Sige lang ha. That's life. Importante, buhi.
Ang inyo sini nga palatuntunan Action Report after edition, Biyernes nga presentation. Opda naman kita sa atong sini nga mga patrol unit reporters in action. Asay na karon fielded na sa tag sa nila sini ka mga areas of assignment. Magadulong sa pinakaulihing nga mga balita nga inyo mabasahan sa pamantaraan lokal buwas. Una na ninyo diri mabatian sa pagpangalagad sang inyo palatuntunan. Sa amo ni nga programa kada hapon, katimbang naton sa atong sini nga pagpangalagad, ang atong sini nga Patrol 2, Crosswind Patrol. Iwat naman siya nga magalambiyong temprano pa sa syudad sa Bacolod, agod bantayan, kag himolsuhan. Ang inyo tagbantay, walay liwan, bugal sa Isabela, aksyon, Chan Diaz. Back to back sa aton nga piloto, aksyon, Ninyo Bugina. Opda magkita sa ato sila nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, Warsa ni Broadcast Engineer, Nelmar Madera, backup diri sa aton nga IT expert, Christian James Binares. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sagbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñalan. Sa ngalan sa inyo regular nga angkorman sa sininga palatuturan Action Report after edition, basta gani kon Biyernes, ako diri temporaryo. Action Eric Magbanwa. Nanaya-naya subong ang lakat sang panahon karon kakapunanon, although nga to hindi gid man syado klaro ang aton kalangitan, may pulo porsyon sang galom. Pero kung kaysa katupa man ang ulan, ay hindi bumapaktan. Shoreline ang nag-aapekto karon sa eastern section. Sang Southern Luzon, Northeast Monsoon naman ang nag-aapekto sa Northern kag Central Luzon. Of course, ang Visayas, labi na gid ang Western Visayas, dalang Negros kag Bacolod. Of course, sa atong kalangitan may magulugalom nga makitaan, may pagtupa sang ulan, kagod kaysa may paman pangapag, ulo pa nag-uop, kag pagpulo pangilan. Naya-naya ang Biyernes naton sining pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Ano ang mga balita nga bantayan nyo dugay-dugay? Report gikan sa ato sining mga patrol unit reporters. Oy, hindi ka mo magkalipat ha? Basta lipat ka mo, ayaw gid magkalipat. Kung fully vaccinated ka, sundon talang yapon ang mga simple lang nga health protocol, ha? Sa wala pa yan nakapabakuna ni isa, oy, pabakuna na kamo. Hindi pa ulihi ang tanan. Kay sufisyente kita sa bakuna. Mga almost 2,000 na ka mga health workers naton. Ang nakabaton sang booster shots. Aton nga mga OFW, ang aton nga mga seaman, ito sila anay priority sa booster shots. Sa mga chikitings, sa mga kids, may ara man kamo para sa inyo. Munang maton nga mga estudyante, ho. 17 to 12. Massive man ang vaccination program nga ginahimo sa atong gobyerno sa 12 to 17 years old. 12 below, ara man. Ikabay pa nga mabuhin-buhinan pagid ang number of COVID-19 victims sa pungsod sa Pilipinas. Baop updan tayo na sa pagpangamuyo. Dala ang pagsunod
sa mga health protocol nga ginapatuman sa aton gobyerno. Pangamuyo nga may upod lang pagpati. Nan, para nga bisan paano ang aton nga Christmas mangin Mary. Way takabalo base kon pagpatak sang Disyembre 1 masiling si presidente nga okay. Para nga mangin Mary ang inyo Christmas from level 2. Panaugon ta sa level 1. Oh, te kundi kampiyon, everybody happy. Si presidente from December 1 to December 31. Oy, kampiyon. Alert level 1 ang bilog nga pungsod sa Pilipinas. Te kita mo, kundi everybody happy. Kundi mangin Mary ang aton Pasko, mangin happy ang aton selebrasyon sa pag-abi-abi sa bagong tuig. Amo na ang bintaha kung ang tanan na bakunahan. Amo ni bintaha, kamo ning resulta sang massive nga vaccination sa gobyerno ta. Nagareduce ang aton cases ng COVID-19. Pero sila sang health expert hindi gid magsalig. Ang mga simple nga health protocol, sok-sok kita face mask, hugas ka mo ang gamit ang habon, kung ara ka sa ospital, sok-sok ka lang face shield. Hindi kinabudlay Plus nga kompleto ka sa vaccination, bintaha pagid kung naka-booster shots ka na, ito ka namin isang feeling mo. Diba? Do ikaw mismo, do hindi ka mahadlok sa kagalingon mo nga matapikan sang virus kaya siningyari na kompleto na ko sa vaccination, may paman pa booster shots plus ang imo nga immune system bakod pa why na pagdaog ang virus sa lawas mo. Kaya mo na niyang sabat kung hindi tagid ba mapunta at mapahagan-hagan ta mo ang cases ang COVID-19 naton di. Hindi man garantiya nga kung ang tanan makapabakuna, hindi naman latnan sang virus, malatnan pa. Worst, kung wala kayo mabakunahan, kay kuya delikado. Anan, amo nang bintaha kag disbintaha. Amo nang permit ni sulit-suliton sa wala pa yan nakapabakuna, ano man magpati nyo, ipahigad anay na. Kaya wala ginasang dantang na mayo. Believe me, delikado ang imo kagalingon, plus mas delikado man ang sitwasyon sang imo pamilya sa sulod sang balay. Kung isa lang kamo kabalay. Muna, napabakuna kita. Kita mo, gitagaan kita pribiliyo sang gobyerno, gitagaan kita pabor sa gobyerno, tungod sa pagnubo sa mga cases or COVID cases sa aton Rio, sa aton probinsya. Wala man gindingot sa gobyerno sa aton. Gitagaan niya kita pribiliyo nga tungod sa pagnubo sang number of cases sa COVID-19, ginpanubo yaman ang aton nga quarantine status. Nakaintindi mo, nabatsagan mo sa gobyerno kung daw ano kabudlay ang pangabuhi tungod sining animal ni nga COVID-19 Di karon kaya nakitaan sa gobyerno nga nag-ulo asenso ang dalagang sa aton kampanya kontra COVID-19 na panubo ta ang kaso sa COVID-19 amo ni ang imbuelta sa gobyerno sa aton pribilehiyo nga gitagaan nila kita sa pagpanaog pagkapapanubo sang quarantine status ta. Kaya abi nyo ka magtaas ni hindi ta babalik sa kanding balik pa tagya po sa kanding amo na kung natak-an na kamo sa pangabuhi sang pila ka tuig ang nakaligat almost 2 years tungod sining COVID, hindi na ta magbalik. So patihon to na lang.
ang pangabay sa aton sa gobyerno. In the first place, ang pangabay sa gobyerno hindi para sa aton kalainan, kundi para sa aton kaayuhan. Gets? Sana all. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Dugay-dugay, antes observation report sa patrol ta. Masap anniversary kita. Masap anniversary kita dugay-dugay ha. Tapos before sa aton nga observation report sa patrol ta, masap anniversary kita dugay-dugay. After report sa aton patrol. Ang mga balita sa nasyonal di Pilipinas ginalawman nga magbaton sang international tourist na tungod sining amat-amat nga pagnubo sang atong sining nga COVID cases. Employer kag establishmento may opsyon kon bala mag-required sang face shield o kon hindi sa ila mga empleyado. Sa piyakabahin COVID-19 vaccine, mix and match clinical trial. Aprobado na sang FDA. Kag, motosiling kokaina, masobra 2,000 ka health workers nagbato na sang ila booster shots. Yan. Yan ang magandang balita. Sa sining paghilapit sang bulan sang Disyembre, oy, ang bonus, ang 13 month, wow, sa mga regular nga empleyado sa gobyerno, amo man sa pribado, nagasiga-siga na. Nagasiga-siga na. So, Christmas light ba? Ha? Nagasiga-siga na ang 13 month, ang Christmas bonus. Sana all. James na? Chris? Sana all. Kaya na, may nagalabot na lang ang mga benepisyo sa atong gobyerno, walang kamukbalo, pulis kahit nakabato na. Year-end kon 13 month. Oo, nakabato na itong mga pulis. Puisipo sa mga pulis na. Bato na kapotimprano pa ha. Yodi ha. Pagabot sa 25 ga mudlo mata. Ubos na. Ha? Ubos na. May mga mag-release ka sa 13 month, mga line of tube la. Nablagahing ampot sa pizza 25. Nan. Total may ara pa man sweldos 15. Ay, hindi nagali. Oo, sweldo sa... Hindi. Oo, sweldo sa 15. At 15, 30 gali. Nan. May ara ka muna. Okay? Sige. Ari na sa. Ari na. Ay, way pa. Sige, durante ka na-check na ato sa nga winner, pauntare si Action Jan Diasa sa patrol, ang ato sa nga observation report sa ato sa nga patrol 2. Sitwasyon, ibaluon ta ang trapiko sa syudad sang Bacolod. Ano yan gutok ni Ngadlaw? Nagliga Biyernes, kagutok sa dalan ta mo. Jan? Oh, hara na. Nakuha na. Nakuha mo na. Una pa lang balang kagina. Amo mo na ito kabay. Amo, gini. Sumama hapon, ari kami diri sa may area sa Gatuslao, diri sa may North Capitol Drive. Dalan Gatuslao, pero yung traffic. Kabalo ka, actually, diri sa may tubang sa Ayala, wala pa nag-diri sa traffic lights. Kasi do mga way back 2017 pa lang man ini, nga nakastar ining mall, tapos agsako, diring dalanon, kay usual nga mga days sa likod sa Capitolio Provincial, hindi kitanto mo sila kadamo, mga pribado nga salakyanan. Nga diri nagalusot, galing kay isang sugod na blang damo na may establishment, damo ng mall,
mall, dugangan pag nga may mga call center, dili malapit sa area, kasi may mga kalanaan nga doon lagko, man diri mga seafood sa palibot, and nagbukas, grabe mga 24/7 nga kalanaan, nagpako na no, ining area sa Gatuslaw. So for now, wala man din traffic lights. Actually, nauna, pagkanidra sa may North Capitol Drive, dalang Lacson, pabutang sa traffic lights, Lacson, Erika. Pero subong niya, wala pa diri sa area sa North Capitol Drive, dalang Gatuslaw. And bawod sila mga ka-aksyon, medyo mabubugat yung trapiko. Kurang pila sa salakyan, nila sa may likod sa Ayala, tulad sa may San Juan. Dito sa pinakapunta man, labot diri sa intersection point, sang Gatuslao, diri sa may North Capitol Road, dalang Gatuslao. So sa ibang doon na kakson nga nagapangita sang lulutsan, daw yawan kay Euro pangita na kundi kailangan pa sa suso. Kay traffic kay Bernes, sabi mong expected na, basta Friday gani, traffic kinaksyonarek, damo kina mga private nga salakyan, damo man na di pasayang nga jeepney, damo na yung paginawa nila, o iba ni may ngagaw ni para maka-weekend, abi makapauli, no? Kaya lugar na, okay, kaya yung ibang gigyan mga private nga salakyan, kung rin sa San Juan, dirigit sila galusot sa may North Capitol Drive. Actually, nagutok lang ning mga sinimana ni kaya naghalog-halog na ang quarantine status mo. Oo, pero ginahawaan nila gamay, nagamatamat, manaksulit, nagdinaguso, nagdinamo, mga salakyan. And amo na sakto, ginang observasyon, kay kabaluka na kadamo naman yung mga private ginawa kay maupod na blanilay yung mga kabataan, no? They prefer o kung mas luyag nila kung magwagin man sila, dala na lang sila salakyan. Sa doon nangingilin sila mo nga magwa kay duwalang slabi, magasuwalang man, makagwa. Subong niya, pwede ka nakaupod sa mga kagagmay, mga pamatanon, especially kung magpabakuna sila, at least, no, lagaw-lagaw na salakson na reka. And then, amo man ang rason ito nga damo, naging private na salakyan. Bisan likod sa Ngayala, damo din nagkapark ya, isa ka linya sa dalan, occupied rin nila, akson na rek, Biyernes mong, no? Basta Biyernes, expected yun na kay Bisan lang taga-Iban, taga-Banwa. Iban nga Banwa, kag sudad sa luwas ng Metro Bacolod, nagkakadto ba ng Iban, pwede sila kasaping. Damo nga daan, diri mga pwede ka katuan, pwede ka kakulo pa picture, kagiban pa, then tabla abra na mo dito rin kami sa San Juan, no? Grabing traffic ko, pakadto sa may SM nga ruta man eh, labot yung ilapaw, pa kami diri sa may Bureau of Fire Protection sa Barangay 8, ari kami diri sa Karatula, dampi sa mga politiko, sa ginakayo, ang kondominium, doon ni gilakat masado, gidang traffic ko, labalaba ng pila sa private, islakya, no? Kaya mga dito ko galakat sa may Burgos San Juan Dampio, basta ganing magdinagusong sa lakyan alin sa Burgos Lacson sa Regional Hospital, paubos diri sa may reclamation area, gina-prioritize na kay nubulan na gadaan ang span sang dalan, alin ka sa may 888 na bangga, pakadto diri sa may likod sang 888 man, nubulan naman pila na ka-metros, do mga 100 meters lang. So kung hindi na nila pag-prioritize na nga pa-ubuson ang mga salakyan nga nagatabok sa dalan, mapunsok na hindi nakalabay ibang nga salakyan alin sa north going to south, kahit yung ibang salakyan na sumatunga sa dalan. So muna kung diri ka sa area sa San Juan, expected na naksunarek, nga gina-prioritize, ginapapaubos din pa reclamation ng tanang yung mga salakyan, kumiyara pa. And then ginapalo nilang inis sa San Juan nga area, kaya diri kayo sa San Juan nga lapad ang dalan, laba mandri, mga kakson, kung mag-tiring-tiring, ginaman kayo pila, siguro expected na nila, basta pasulod ka sa may downtown area, mga kakson. Kung regular days like Monday to Thursday, advisable, ginakon diri ka maglabay sa may San Juan, kiligwala di mga kakson, pero pag Biyernes gani, Sabado, ang mga drivers na kabalo na isang shortcut nila. So they already know nga diri sila malusot sa San Juan para malikawan nila ang traffic dira sa Lacson. Galing kiti kung damo malakabalo sa diversion road, ako ti diri man tarang pinunsok ko. Plus pagingaran sa Lacson nga area, mabulubugat man ang traffic ko sining hapon. Nakalabot pa kita sa may sa may Panokoy na kami kayo na nakakadto. Pasulod kami sa may grab lang sa may Alihis, no? Ang Alihis, wala masyado slakyan. Ang problema lang ganyang pagwa ng Trumacolod. Kaya kung pasulod ka galing sa may Golden Field, kung regular days, pero ang traffic, basta mo sa oras. Pero for today, ang damo ganyan sa lakyan, maraming pag ginasugata na ito na kakson. Bisan mga delivery truck, delivery van, basta pagwa nga daan, ginaalaw kayo na before 4 p.m. Kaya doon sila naglabay sa may Araneta, pagwa sila Metro Bacolod, bisan may traffic enforcer, galing kiti ko ng volume sa salakyan, 40 karamo, hindi mo ginamaharaw, hindi mo mapunggan, pero mayroon na kung may traffic enforcer na,
may traffic lights pa, at least makabulig-bulig. Kaya parang brown ka traffic enforcer, kapundo na lang sa mga salakyan, kung makita nila mag red light na, para wala kami nagabiting the red lights, mga kakson. Ang labang sa lakyan, ang pagwa mong gutok, no? Yes, kalabanan gid ang pagwagid. Like amo ni ho, ang direksyon pa south, amo ni ang damo. Ang halin niya sa ang halin north to south no, to pa south kita ng kalabanan ang damo mga kakson ng mga salakyan. Gani. Pero on our case, ang pasulod downtown area, ang halin sa north, pasulod downtown area, damo-damo man sa buong hapon. Amo na nga ang basang iban to kay ina nag-monitor kita nga temporary ban diri nagalabay sa may San Juan, hindi mapalakson kiti sa Buri nga daan dra la Buri Road tubangan sa Lopez Mandalagan kag sa City Mall damtim medyo gutok ng trapiko pero tigil trapiko sa mga hapon bisan pa nga may traffic lights kabalo ka ang traffic lights direction na sa may Mandalagan ano niya lawi guide lang segundos ang sipay ang katabo mapunsok kid ang salakyan anay anti sa man nga sila naman pasugtan nga makatabok sa dalan man ang basang iban abi nila porte ang trapiko or rather wala sa binaga-manage or mismanage galing kiti ang volume sa salakyan ano isa ka mga factor actionary kung nga nagatuga gid sa trapiko sa syudad sa nga Bacolod like ang amon ginobra ja pinano ni kami notos nga wakal ko pa kami di kahaling sa San Juan ari pa kami di Japo liquidate ito kay porte gid ka bugat yung trapiko at yung tire ni Japo na manobra no kay ang mga sugata naman nga one lane lang ilang maagyan kaya ang isa ka linya ginagaw sa mga nagka-parking dapat guro suyo ni kabitaw kaya hindi nila pagpasagtan diri sa likod 88 nga magpinagusto park ang mga salakyan kaya tiyo nagka-traffic diri sa area no mailang yang amon kaya 2 lanes kami no basta hindi kami magsunod sa canter niyo kami tubo sa vlog ko ba matuslok basta matuslok ka sa likod ng canter pero no musta ka man Choy so ano ilihawon ano yung damo sila sakay sa likod ng canter no anong karga baboy hindi tao abi ko baboy nga may paman tubo hindi tao may tao tao mga ginatunda namon galing nga jeep ay pasero pwede ang ba nila pasero hindi magsakay kaya pwede traffic kakaplakas na sila ko no ati kung lapit mo lang katuabo ka mo na sa baybay kag lapit naman lang kay lakto mo na gani walking ka exercise naman na dasig pa gani kaya labi na nga daan nga wala na bi ano niyo mong barrier ti damo na nimo pa sa kahit na nila o galing kayo tilang alang basta ganit traffic expected na iban dito na galusot sa Gatoslaw eh yung iba dyan galusot sa Gatoslaw basta walang daw magpasaway sa may ititid dampe namit ang flows lakyan na galing kung kaisab na palipat-lipat lang bisan intersection point nga mawaliko pa wala maliko na pa wala daw iba na at yung mga mo sina mapundo ng salakyan na rin sa may Rizal sa may downtown o sa may plaza pabalik diri sa may area sa 888 mga kakson nagapunsok yung mga salakyan kaya nagatugas sa mabulubog at nga trapiko presyo kita sang gatong ay wag gid pagagi o sa presyo sang gatong patinaw lang kita isa kadlaw nga nagano buang presyo piso sa may gasolina sa 35 sa sentemos sa crudo pero subong do wala pag isang paghulag mga kakson no kay sa pila ka latest naton diri nga pag-monitor presyo sang gatong nagahamboy gyapon 48 pesos and 20 centavos 48 pesos kag 20 centimos ang presyo sang crudo mga kakson meron man diri nga mahal-mahal nagadangat mga kakson sa 50 pesos kag 20 centimos pinakamahal naman nga presyo sang crudo sa sunod sang Bacolod mga kakson nagadangat sa 54 pesos kag 95 centimos bago lang nakit-ang kadiyo may diesel o crudo 47 isa ka gasolina surat sa Bacolod no base makita nyo na kamo na bahala kung di din makitaan pero pwede may mga presyo sa crudo diri sa Bacolod presyo kita diri sang gasolina nagamboy subong 60 pesos and 35 centavos 60 pesos 35 centimos mayroon man din mo lumahal nga nagadangat naman sa 71 pesos 61 pesos and 35 centavos man mga kakson pero pinakamahal din nga crudo nga presyo nakita naton nga dangat sa 65 pesos and 79 centavos at 65 pesos kag 79 centimos so para mga kakson mo ng pinakauling nga sitwasyon sa palibot ng syudad alas 5:40 dugay pero gadulom na nga to nga kalangitan Rota sa baton ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasiling sa ito mga ka-aksyon sa din ka mga ibahin sa Pinas laboton ka sa mabalik na tag-servisyo sama-sama tayo Pilipino una sa brito na sa aksyon sa Bacolod Action Radio salamat kinaksyon John Diaz tiara na may mga pagutok sa ato na noon especially ang salakyan na may direksyon going south from north.
Balikan na lang karon sa action dyan ha. Pag may time kita sa ratipo na sila mga report, dali lang antes kita mag-commercial break. Ari na ang aton nga winner. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanad nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Tamat sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Ari ang aton nga winner sa line number 1. Mayong hapon. Mayong hapon, Eric Mabanwa. Yes! Congratulations! Thank you. Sino ganin ni? Elena Villasis po. Oo, ang edad? 71 po. 17 pala. 17. Wow, batang-bata pa. Pila? Wala na. Wala. Oy, nabana. Wala na. Balo na. naman. Balo na? Balo na. Balo na. Ang bata, pila? Duha lang. Oy, may mga pamilya na lula? May pangabuhi naman sila. Pangabuhi naman sa taga, din kagani nga lugar? Ari ko sa Castellana, Barangay Robles. Ay, Barangay Robles na po damo na listener sa Barangay Robles. Oo, Oo. Si Kapitan Chad Periad ang kapitan nyo eh. Oo. Ang kagawad nga mapisan man da si Kagawad Joprin sa Panta. Oo. Ba, mga pisan na mga kagawad nyo sa Barangay Robles dati. Kamustang Robles? Gaulan daw ay? Wala man. Away man ulan Nagaloom da? lang. Ga init? Hindi man. Oo. Ano ubra ta subong May lula? gano'n man. Ate, hindi naman takapanahi kay why man bayad iskupes. Oo. Hindi takapanahi uniform, wala na. Away lang anay, ti paway-way. Ti ano na ang aton nga ginakalingawan, ta subong nga makamani-mani ta? Ate, ang jutay-jutay ko nga baligyan eh. Ano na tulo tiyanggi? Oo. Ano da mga kwada, mga sitsirias bligya mo da, mga panakot? Hindi na panakot, sulod balay bla. Sunod balay ka panakot. Ate, may kalingawan ka. Kanawan man, mati radyo eh. Nan. Alita ka sa mga gabi. Namo nang importante may radyo kang kalingawan para nga hindi ka buringan. Oo, sige. Lola Elena Villases, congratulations. Ikaw winner naton karon nga hapon. 500 pesos ha, 500 pesos. Okay. Oo, ipadala na namon may matext na sa imo kakon i-din mo claim ang imo premyo, hulat ka lang da. Okay. Okay, salamat gid Nanay Elena Villases. Congratulations ha. Okay, salamat. Advance Merry Christmas, advance Happy New Year sa imo ha. Same to you. Okay, salamat. Bye-bye. Salamat, bye-bye. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Number 1. Congratulations again kay Lola Elena Villases, 71 years old, taga Kasilingan Village, Barangay Robles, La Castellana. Pagkabalik ang inyo siring palatutunan, pagbalik naton, mga aksyon balita na gikan sa ato sa mga patrol unit reporters, pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi ginagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sulod ang Mang continuous rain ang isang good ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season.
Yari ang ila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwat nga nag-traffic dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tigpululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
ang elementary nga evacuation center na concern gin baha man. Uy. Wala kay tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern gin baha man. Uy. Wala kay tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene. Gikan sa ato sini nga mapatrol unit reporters. Check ta report ni Action Art Tayupon. Update gikan sa New Government Center. Line number 2, Action Art may hapon. Napabilin Action Eric sa extraction team National sa Bacolod nga zero backlog ang ilang operation sa pagkakot sa mga Bacolod doon nga nagpositibo sa kaso ng COVID-19 apisar nga kahapon madumduman nga nag-double digit nga naghimo 35 ang kaso. In fact, sumunod daw siling din ni Mr. Jo Marie Vargas o Executive Assistant Jo Marie Vargas nga mo nga cluster head sang CDR Rimo mga 19 na to kainang nabaton nilang cases for today pero sila niya hindi pa to ang appropriate. No? Possibly may mga madugang pang ilang halakuton. Siling din ni Sir Jo Marie Vargas wala problema kay bangod sa pagbulig man sa mga barangay officials initalan nga mga COVID-19 positive patient ang gilayon na nga nadala sa mga isolation facilities. Sila niya tinakaya gani namon sa itong tiyempo nga madamo pang cases sa Bacolod subong pa nga madamat na ganun mo. Yari si Executive Assistant Jo Marie Vargas. Oversitaran. Why may na problema? Kaya galing damo, napansutay na lang. Ano yan, mo lang kung saka sa kapon, subong na sinibit lang mo. Why nakalambot 20. Kaya matama, isa galing ang ano to, walo lang. Why na pariyo eh. Tama-tama naman lang butay kita. Balita gikan sa Bacolod City Hall Action Art Tayupon mga ka-aksyon sa din kaman sa Pinas Labuton ka sa amon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat kid Action Art Tayupon. Mabalik kita pagkatapos lang sa to sa importante dugang pa nga mga pahibalo. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Nuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampilikan Padayon aksyon radyo
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sansan ang mga kalintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Madayong Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa paghudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ng dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit Philippine Standard Time, las 6:03. Ang oras ginadulong sa
Kini nga oras aton sa Gusto ko pa, tsimpo ko alang-alang na. Iba niya mabalita, bantayan niyo karon ha. Sa Action Firing Line ni Action Brian Morden. Ang inyong pertuturan magkatakop Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,